patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sang gabi. Mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw kita sa Domingo, petsa 21 sa bulan sa Nobyembre sining tuig 2021. Liwat naman kita nga mag-out danay mga kabombo sa subong nga gabi. Agud aton niya nga istoryahan kag patpaton ang pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love kag marriage. Kag sa sining nga gabi mga kabombo, kami naman liwat ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo ang aton nga tupiko. Ang nahanungod naman sa paghigugma sang isa ka single mom. Ari nga aton nga pamangkot, kung ikaw bala isa ka babayi nga mayara na sang bata, apang wala sang bana. Nakahanda ka bala nga magsulod sa panibag-o nga relasyon sa pangalan sang paghigugma? Char, no? Sa pangalan sa paghigugma, Bombo Zalde. O kung mayara man yan sa mga single mom na kontento na no sa paghigugma sa ilang mga kabataan. So, kanami man sa ating nga topics nga gabi kay mayara kita sang interview. Bombo Zalde, no? May makaupod naman kita nga guest for tonight, mga kabombo, mystery guest gihapon, Bombo Zalde, no? Pero magluwas dira Bombo Jaire, mayara pagit niya isa ka question mo. Ano? Tiko ng babae, mo na kung single mom sila, kung pamangkot, kung ready pa sila magsulod sa isa ka relasyon. Paano naman yung lalaki? Kung ikaw isa ka lalaki nga single, willing ka bala makigrelasyon sa isa ka single mom? Apisar nga kung magrelasyon ka sa single mom, may dugang nga responsibilidad. Yeah, hindi lang isa, no? Kundi duhagid sila sa iyong baby, ang mga makaupod. So, Bombo Zalde, kung ikaw, isa ka lalaki nga single, tapos may naluyagan ka nga single mom, so, willing ka bala? Simo na yung part, if ever. Kung sa ako niya, Bombo Jaire, wala man na ya problema. Kaya syempre, kung sa pangalan sang paghigugmaya, kung nag-aibok-ibok dira, nagkakuba-kuba dira ang imo nga tagipusoon niya para dira sa babayi, di nga abi nga hindi. Yung kiss ang iban dira, nagkakapunggal lang na mo kayang ginapaminsar nila bala ang sosyudad, ang panulok sa ila sang tao, ang judgment sang tao. Kaya mahambal nga siya ginpili mo ha kami ara na nasa nga bata. Pero hindi amo na ya. Kaya syempre kung ikaw yan nagahigugma, di syempre kung ano ang ginapalangga sang palangga mo, dapat palanggaon mo man. Correct, no? Kung mayara siya nga baby, di palanggaon mo man ang baby. Hindi pwede kung mayara nga magsulod sa relasyon sa isa ka single mom. Ti daw kaangay nga ang babae lang yang ila ginahigugma, ang bata iya daw itsapuera Bombo Jaire. Kag may mga ara pag nabala Bombo Zalde nga kung magka-family na sila nga duha, tapos may ara man sila kaugalingon nila nga bata, do kakaluoy lang sang first nga baby sang babae, no? Amo nang kalabanan nga mga scenarios nga aton man nagkakakitaan Bombo Zalde, no? Pero may ara man ya nga ginaturing gid ya nga do kaugalingon niya man nga bata, ang bata sang babae nga palangga niya. Kudos gidira sa mga lalaki no nga maghigugma abi mayara man kita gani nga kilala na Bombo Jaire. Oh, yes. Maghigugma abi sa isa ka babae nga single mom, ti ginahigugma man kaupod ang ila yang nga mga kabataan o kunang ila nga bata. Pero sa piyak nga bahin, mayara ya Bombo Jaire yang nga mga single mom, ti ang iban dira ang rason siguro ti nadudla na o ko na trauma dito sa ila nga nakaligad nga relasyon. Ti wala na, hindi na sila gusto yang nga magsulod sa isa pa ka relasyon bango dira sa trauma Bombo Jaire. Kontento na sila Bombo Zalde nga miara naman sila sang baby, so diri na lang i-pour out ang iyang love sa iyang baby. So gin close na gid nilang ilang heart. Miara man niya nga wala man na trauma, pero naka-move on na. Naka-move on na, okay na sila, pero daw wala na gid bala sa pinsar nila. Ate, okay na ko miara naman ko sang baby, miara naman sa nagapalangga sa akon, may upod naman ko sa kabuhi, ti ang iba niya ti daw wala na gid sang plano
nga magsulod sa isa ka relasyon, Bombo Jaire. Pero antes na Bombo Jaire, magluwas dira sa aton nga tupikot. Syempre, lain gid ya. Kumayara kita bala sang speaker, sang guest, nga mismo naka-eksperyensya sa mga hitabo. Mayara kita sang single mom, nga ginkuha para magpaathagya sa iyang nga bahin. Kunya, anong rason niya kung nagsulod pa siya sa isa ka relasyon? Samtang mayara man kita sang lalaki, man niya ginkuha, syempre. Nga bisan pa, single mom ang babayi, ti wala siya labot niya kung ano man ang ihambal, ano man da panulok sang iba ng yaya, kay ginahigugma niya, higugmaon niya bilog, upod ang pamilya sang Buong babayi. pagkatao at parts no ng babae. So do ka kanami gid mo pamatian ng bahin sa atong interview kay yara na sila Bombo Zalde o kon siya gali anay no. Ang babae ang aton na interviewan sa nga gabi. Mauna kita dito sa aton nga una nga interview. Ini siya ti code name gihapon kita ng mga kabombo, naka-alias kay Miss Anaid. Si Miss Anaid, mga kabombo, isa ni siya ti nahambal ta nakagina, single mom. Kag may ara ni siya, isa ka bata ang lalaki. Pila ng edad sa bata ya Bombo Zalde? Ibaluon natin dugay-dugay. Sa iya mismo. Si Miss Anaid, no? 23 Kanami years old. nga anay dang iyang code name Bombo Zalde how? Ati, wala kita kabaluhon nga anong rason yung nga anay dang yung code name ti pero 23 years old pa lang ni siya Bombo Jaire, no? Kag ti medyo pulo pa nga yaw kita danay pero Ilonggo speaking man gihapon. Dito ni sa aton nga speaker gikan pa ni sa North Cotabato. Wow, kalayo mga ba, no? kabombo. Pero Ilonggo gihapon. Okay, hindi mo tadi man nosebleed Bombo Zalde ano? Hindi mo naman challenge ang atong Tagalog dire mailonggo tade. Ilonggo Okay. tagihapon kag wala problema dira sa aton mga viewers, sa aton mga listeners sa subong nga gabi ti amo gihapon na. Pag Bombo Zalde, basi sa aton ba lang ang mga viewers, no? Basi gusto man nila makigbahin man sa ilang experience, may kilala sila abi nga single mom, o kon single mom sila abi, o kon sa ilang nga part ya, gusto, masulod sila ihan sa relasyon, kon na sa ka single mom, ang ilang ka relasyon, pwede gid ka mo ka-comment mga kabombo, kay ipagabasahon namon, kag talakayon man din ang inyong nga comment. Dugay ko mayara na damay magsulod nga mga comments man sang ila man niya mismo yang nga pananawan, ila man niya nga pagpati ti ipakigbahin man naton ina basi makabulig pa diri dugang nga impormasyon sa aton niya mga iba niya mga viewers, iba niya mga listeners mga kabombo. Tiyara na no sa piyak nga linya makaupo na naton sa subong nga gabi si Miss Anaid, 23 years old, gikan sa North Cotabato. Mayang gabi Miss Anaid, kaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zalde Foro II, kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi. May gabi, ma'am. Mayong gabi. Ti unahon naton sa pamangkot danay kay Miss Anaid, no? Ti kumusta kada sa subong Miss Anaid? Maayo man ko karon. Pamangkot naton pila na gani ang imo nga edad, liwat Miss? 23 years old ko. So very young Bombo Zalde, no? Do mga amo-amo lang sa imo edad. 17 pa mas lang ano kuya na, mas Bombo magulang Jaire. yan siya, mga 5 years sa imo. So 23 ka, ma'am. Pila ang edad sa imo nga bata sa karon? 5 years old po. 5 years old na ang bata ya, ang baby ni Miss Anaid, no mga kabombo. Ti Miss Anaid, pamangkot ko lang, no. Pila ang imo nga edad abi sang o kung ano man ang imo nga year, estudyante ka ni bala sang ginbusong mo ang imo nga baby? Oo, college ko sa ito nga nagbusong ako sa akon nga bata. So college ka, Way ma'am. No? back- If you way don't back mind, in Miss time. Anaid, pwede mo bala masaysay kung ano ang natabo nga wala ka mo nagdayunay sang amay sang imo nga bata? Siguro, ano na lang, faith na lang siguro nga wala kami nakadayunay. Tungod kay, hindi man kami dalawa magkaintindihanay. Tapos, niyara man siya sa sarili niya nga gusto nga hindi ko gusto. Sino, ma'am, ang nag-decide sa inyo, ma'am, nga duha nga amo na nga maglayuanay na lang kamo or ma-break na kamo nga duha kag may baby na kamo to, ma'am, pag after natabo o kon before natabo inang inyo nga break up? Before natabo ang breakup, naghiwalay. Ay, before niya nabalaan nga may ara na kami sang bata, nagbulagay na kami abi. Te sa piyak nga bahay, no, sang ikaw may bata na, ti ano na ang nangin epekto ni si imo, Miss Anaid?
matapos nga ikaw ang nangin isa ka single ma'am kay syempre estudyante ka pa to, college student ka sang una sang ginbusong mo ining imo nga baby. So, pertigid siya kabudlay, no? Kay first time, tapos sila lang ang edad ko sa to, nga nagsulod ako sa nga bagay. So, wala man, ara man ang akong nga parents nga nagabay sa akon, pero pertigid siya kalisod. So that time, ma'am, sang nabalaan mo nga nagabusong ka sa imo nga ex-boyfriend, ginpabalo mo man siya, ma'am, o kung do ka, ano man dayon, ma'am, ang iyang nangin reaction sang nabalaan niya nga may baby ka mo nga duha? Oo, gipabalo ko siya, pero ang ginikanan niya, ang hindi magsugot. Sugod kay mga bata pa daw kami, ana. Pero kung tuod gid man nga gusto niya nga maging ama sa iya nga bata, tani ginporsige niya na manindigan. Ti sa imo nga side no, Miss Anay, ti may ara ka bala regret sa natabo ya sa imo nga nagka-baby ka na sa karon? Dati, oo, nag-regret gid ako kay nga nagsulod ako sina out of my curiosity. Pero sa karon wala na gid. Kay palangga ko ang akon nga bata. Amo na gani, dapat Bombo yun. Zalde, no? So, hindi ita magin man maligar, especially bata pa sila sadto, may regrets gin man Bombo Zalde. Gani kung makitaan mo na. Kag tanan man Bombo Jaire, may posibilidad nga makasala. Ang importante lang ang imo nga sala tuya na-realisar You mo. learn. Kag may natun-an ka. Correct. Kag amo na no nang sang nakita niya ang baby, syempre ang love niya bala okay. hindi mo gid niya maano. Grabe gid niya ang love nga matuga bala sang isa ka bata. So sa karon, ma'am, ano ang imo nga status? Single ka, ma'am, or in a relationship? Either relationship ako kadya. So pila na kamo sa karon, ma'am, sang imo nga karelasyon? Ano na kamo kalawig? Mga 9 months pa lang man. Tiba mangkot nato no, mo yung interesting senaryo dira kay syempre single mom ka. Ti paano nagsulod sa senaryo ining lalaki? Paano mo ni siya nakilala ang imo nga boyfriend sa karon, ma'am? So nakilala ko ni siya sa isa ka group chat sa writing contest sa Facebook, sa Hawla Condominium. So, isa ako dito ka judge, tapos isa siya ka participante. So, dito nagkakilalahay kami, tapos nabalaan ako na taga diri po siya sa North Cotabato. So, dira no sa group page kung sa diin ka man nagkilala nga kilalahay man kita. Ara ka man sa group page, Ma'am Bazalde. Mo dire. Mga writers nga mga group page. Pero kung ikumparar mo yati sila ni Miss Anay, mga mamaw na naya sa larangan sa Sige, Ma'am Bazalde, karon ipaano ta sila no, ano to sila bala pabati o pahimuon ta sila sang poem bituhoy sa amuni nga bagay no si Ma'am. Pero ma-proceed ta anay sa aton nga next question. So kanami gid, ma'am, no, kay mayara ka mo same ground bala sang imo nga boyfriend, subong parehas ka mo writer, do parehas ka mo passion, no? So kamusta ma'am ang relasyon niyo, ma'am, sang boyfriend mo? Paano ya ka gin-pursue, ma'am? So ara dira sa sa una nabudlayan gid siya kay damo ko sing trust issues tungod sa mga past nga natabo sa akon. So nahadlok ako magsulod sa isa ka relasyon tungod kay ang gani ni may natabo na sa akon. May pagduha-duha ako kag base ang ginaisip ko base biyaan naman ko sini, sasakita naman ako sini. Mga amo na nga bagay. Pero sa umpisa pa lang ang imo nga boyfriend sa karon nakahibalo nga mayara ka na sang baby. Oo. Gin-stalk niya ako. Tapos dito niya nabalaan nga may bata ako. Dira ginawang kisa gasugod. Dira ginawang kisa ang gasugod sa stalk mo. Ang buhat, hindi ko naka-relate. Oo, amo na siya tod, Bambasal din. No? So, ma'am, sa nabalaan niya nga may bata ka na, still, ginpadayon niya gid gihapon, ma'am, no? Ang pag-pursue sa imo. Kag makitaan mo man, ma'am, samtang ginapangaluyagan niya ka nga baton, kag palangga, yaman, ma'am, ang imo nga baby. Oo.
100% gid ko, siguro siya na gid. Mhm. Kaya welcome na siya sa amon family. Welcome na budlan siguro ko sa ila. Te sa piyak nga bahin no, Ma'am Anaid, kumusta naman niya ang relasyon? Sang tunga sang imo abi magluwa sa imo kag sa boyfriend mo, magluwa sa imo kag sa baby mo. Kumusta naman niya ang sa boyfriend mo kag sa baby mo? Okay lang man sila? Oo, ang bata ko very fond man sa iya. Gusto gani nga diri na lang permanente. Mhm. Pero ano no kay may mga obra pa man kaya hindi pa kami pwede magpuyo sa isa ka balay tungod kay nagbalik ako eskwela. Mm. Mhm. So, do ka nami man Bombozalde, no? Kay, ara ba lang, nagbalik si ma'am, si Miss Anaid, sa iya nga pag-eskwela. At the same time, may lalaki ganyan nga nagpursu sa iya, kagin palangga man ang iya nga bata, no? With all his heart man, kaangay man sa pagpalangga iya kaya ma'am Anaid. So, ma'am, ano ang imo nga message sa kaangay mo nga mga single ma'am? So sa mga kaangay ko nga mga single mom, palanggaon ta ang aton nga mga bata. Hindi dahil nga nagkamali kita, um, mag-stay na lang kita sa sa negative na kinanglan maningkamot kita kay di lang kita ang naga naga ano sang aton nga kinabukasan kundi para na pud sa aton nga mga bata. Mhm. Salig lang kita permanente sa Ginoo. Te sa piyak nga bahin no, te mayara gid dya hindi malikawan, mayara gid dya mga tawo nga gina-judge pagka maghambal bi single mom, ti nga iban negative na dayon ang panulok, ang iban mahambal na dayon ti na disgrasya abi ti ang iban yan negative ang panulok. Mga Kaya judger, Bombozalde. mga judger no so no kay Bumbojaire te anong imo naman yang mensahe sa dila sa mga iban nga daw sala yang ila yang nga mindset panulok abi sa mga kaangay nyo nga single mom. Ako, para sa ila, wala man ako pakialam sa ila, kay wala man sila ambag sa akon, di man sila ang nagpakaon sa akon, hindi man sila ang nagbuhi sa akon. So, pabayaan lang sila kung ma-high blood sila. So, go in the flow, keep moving. Abo lang man ang akon, kung damo sila sang i-judge sa akon, wala man nila nabalaan kung ano ang tinuod ko nga istorya, kung ano ang sa side nakon. So, Ginoo nang bala sa ila. So kanami gid ma'am. So ma'am bilang isa ka ma'am ka writer, kagambal ni Bombozalde kon mamamaw ka kuno sa pagsulat especially sa poetry, particular na sa spoken poetry. So pwede ka ma'am makahatag sang poem o kun sang tula related sa topic naton for tonight, which is para sa mga single mom. Oo, pwede man, pero Tagalog, Filipino ni siya ba? Okay lang, Okay ma'am. good. Okay lang. Okay lang. Sige. Okay na, ma-start ko. Okay ma'am, sige ma'am. Mahirap, gunit magsumikap. Huwag tadadaig sa mga sumbat na lumalaganap. Mundo'y salungat, pero patuloy sa pagsabak. Masarap ang pahinga sa anak na yumayakap. Hindi hadlang ang kamalian para sa responsibilidad. Matutong tumindig sa sariling mga paat lumakad. Kahit pa masukal ang daan ay huwag kang babaliktad. Kung nagkulang sa sarili, punan mo sa anak, doon mo na lamang isagad. Kumpletong pagmamahal ay makukuha rin kahit mag-isa. Ang tanging rekado lamang ay ang tamang pag-aruga. Kaya't sa lahat ng mga ina't amang naiwan ng kapareha, huwag kang sumuko dahil para sa anak, yan ay kayang-kaya. Wow. Napaklap man si Kim Bombozalde, napaklap man siya. So, amazing. Wala ma'am, no? Kanami si mga spoken poetry. Tuod gin man gali ambal ni Bombozalde, no, mamaw, kagin man gali ma'am ko, no? Si Miss Anaid Bumbojaire, sa matutuon lang, na-feature man ni siya nakaligad niya mga binulan no, sa iban nga radio station dito sa mabahin sang Mindanao, bangod man sa pagdaog niya ni sa contest para ya sa Women's Month siguro to, Miss Anaid. Oo, tama. Di, Miss Anaid, no? Antes kita magtakop, na may ara ka nga luyag, abi nga i-greet?
So ginagreet ko lang ang akon nga family diri sa may North Cotabato. Hindi man nila duro ko kilala. So sa mga friends ko na lang ang makabalong about sa Hawla Condominium, Lamaya, so si Jervin, si Carola, hi babe. So, amo lang ta siguro. So thank you gid ma'am sa pagpakigbahin sa imong nga story ma'am sa paghatag sa imong mensahe. Kag Stay tuned kada ma'am no kay mayara kami nga special feature sa masunod ang aton nga masunod nga interview. Kilala mo gid na siguro ang iya nga code name si Baby Dragon. Kilala mo Miss Anaid? Uy, oh my gosh, Bombo Salde. Kaya nga aton nga interviewin no ang boyfriend mismo ni Miss Anaid. Oh, wow. Wala ka balo si ma'am? Wala ka balo si ma'am, di tago lang natin danay. Pero stay tuned ka lang dira sa aton nga Facebook Live kung makalantaw ikaw. Kay ang masunod naman natin nga interview. No? Maraming salamat kay Ma'am Anaid. Makadto naman kita mga kabombo no, sa masunod natin nga interview. Nakuha na natin Bombo Jaire ang side sang babayi nga single ma'am nga willing gihapon magsulod sa isa ka relasyon. Pisarya nga sa umpisa medyo nagaduwa-duwa, nakulbaan, kay arab lang posibilidad nga base masulit liwat ang natapos. Correct. Bombo Salde, kag amon we make mistakes man, pero ang importante bala Bombo Salde, syempre hindi na naman mabalik no, but we learn from our mistakes Bombo Salde no, dalata ang mga lessons kag ara ba lang kaysa naman Bombo Salde nga idulaon mo ang bata kundi gidugangan mo pa ang sala, gintakluban mo pag isa pag gid kadako nga sala. So kung natabo man na abi sa imo, so the best thing you can do is to love your baby, di ba no? Kag wala bisan sin-o nga may right nga mag-judge sa isa ka single mom nga. Kahit tanan kita nakasala. Sang ikaw ang nakasala, wala ka man gin-judge o kung gin-judge ka man, tinabawi mo man, naka-recover ka man. Ti sila, sang una na mahimo nga nahulog sila nagkamali gid man, ti syempre hindi nabasihan sang ilaya nga pagkatawo. Correct, Bombo Salde, no? So, sa mga wala pa naman niya, matugan ang, to ni ma'am, nga, amo man, maghalong man kita, no? Especially kung bata pa kita. Pero, Bombo Salde, sa ni Anay, ang comment, no? Samtang nagapag-angot kita sa kay Baby Dragon. Baby Dragon, okay. May nag-comment, nila pala ba? O, si G. Ford Histopa. Hambal ya, basta ang hambal ko lang is that it doesn't matter if she is a single mom as long as she loves and care for someone that she loves right now because past experience that she have would make her a better person and a better wife to a man that she loves and loves her. So, it doesn't matter kung as long as you choose to continue and not be a prison of your past. So, correct. Dahil unfair naman kasi yun sa taong nagtanggap at hindi nagusga sa'yo tapos hindi ka pa pala naka-move on. Oh, may hugot man ni si Sir Bombo Salde, no? Tiyan mo na, no? Ang aton nga next nga interview si Baby Dragon. Si Sir Baby Dragon, dito man gihapon sa North Cotabato, ang mismo nga boyfriend ni Miss Anaid. Ti aranan na sa piyaka linya si Sir Baby Dragon, makaupod mo sa subong nga gabi, Bombo Zaldi for the second, kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayong gabi, sir. Mayong gabi, man. Ipamangkot naton kay sir, no? Pila na gani ang aton nga edad, sir? 26. Pardon, sir? Ha? Pila na gani, sir, ang aton nga edad? 26. 26. 26 years old, no? Si Sir Baby Dragon. Sir Baby Dragon, ipamangkot natin, no? Kaya nahibaluan naman sa aton yung mga viewers, sa aton yung mga listeners, nga ikaw ang boyfriend ni Miss Anaid. Antes nangin ka mo ni ma'am, nakasulod ka na bala sa iban pa yang mga relasyon sadto? Nakatesting naman po. Siyempre, naibad naman ta. So, sir, ano ang mayara, sir, siya Ma'am Anaid, no? Nga nahumaling ka sa iya. Ang pagiging pagiging mabaskog niya sa baka niya sa pinambuti despite na single mom siya. Sir, naka-loudspeaker ka? Pwede lang i-off ang loudspeaker? Sige. Ganun lang. Para ya kay Sir, Baby Dragon, Bombo Jaire.
strong woman gid si Miss Anaid. Makita man correct. naton no, sa iya man China nga mga mensahe, mabatsyagan man naton nga mabasko gid nga sa isang babayi si Miss Anaid. Yes, no? Kag hindi bala basta-basta bong basal ang mag-racing sa ka-baby. So, dira pa lang yan makita mo gid nga strong gid si Ma'am Anaid. So, amo to ko no, ang nakapabighani, no? Kaya, Sir Baby Dragon. Oo. Kagwa pa man sabi sa tinuod man nga kinabuhi. Siyempre, basta sakon lang yan, no, sir. Ti tanan man ta may kagwapa sa mga babayi. Oo. Kag siyempre, lain-lain man ang panulok siyempre sa mga lalaki. Lain-lain ang ila yung mga standards. Bong basal may sulot ko lang ang quote nga nadumduman ko si Mogin Hambal no. Every woman is beautiful. It just takes the right man to see it ko, no? Exacto. Kag ate, sir, no, kadto kita liwat dito sa aton nga topic ko. Pwede mo bala, mahimo mo mapakigbahin sa amon, paano mo nakilala ining si Ma'am Anaid? Since pareho kami nga mga aspiring writer sa online, nakilala ko na siya itong nag-judge siya sa Maya and Friends writing series. Oo. So, first ko nga nagsali dito, isa siya sa mga judge. Then, destoryanay kami sa GC, hantod nga nabalaan ko nga tagam lang siya. So, gusto ko siya sa iyang Facebook. Then, mo to, primero, abi ko kung may bana na siya, kay siyempre nakita kung may bata, nagsakit mo niya ka natagip ko soon ko eh. So, sa kadugayan nga na balaan ko nga amo balito nga single mom siya. So, siling ko sa akong sarili. Mangitaan ko gini kapagi nga manginakon gini nga bay. Apisar nga may ara sang baby, sir, si Miss Anaid, willing ka gid gihapon nga batunon sa isulod siya sa imo nga kabuhi. Oo niyo, as a son of a single mom myself, naintindihan ko kung ano ang balatyagon mangin balatyagon sang iya bata someday. Kag naintindihan ko kung ano ang iya balatyagon subong nga single mom siya. So meaning sir handa kagid sir no nga kabigon man nga imo kaugalingon nga bata ang baby ni Ma'am Anaid. Oo, siyempre ang isa ka purpose ko dito is hindi ko gusto nga habang buhay ang bata magdako nga wala sang kalangdon nga tatay. So kanami bombasal din no kay si Sir ya mismo aside sa pagpalangga ya kay Ma'am Anaid, naga-care gid siya sa bata nga gusto ya magkaroon sang father figure ang baby no. Pero sa totoo balawong bojare, very few lang Yes, gid ang oo. mga may amo na ya. Kaya ang iba niya pagkakita nila bing ay may bata na sa galite, ang iban daw nagakadula bala dayon ang ilang interest. Si serial lain. Kaya nagahigugma siya sa babayi. Kaya nakita niya pag ang sitwasyon sang bata, naintindihan niya ang mahimo nga mangin balatsagon sang bata, ti duha gid ya do bali double impact mo jaire. Correct Ma'am Bazalde no. So do ka nami gid kay do ka nami man sang intention ni sir no makitaan mo gid nga genuine gid ang iyang intention para sa kay Ma'am Anaid subong man sa baby no ni Ma'am Anaid given man nga na experience niya man na sang bata siya Ma'am Bazalde no nga isa man ka single mom ang iyang ang iyang nanay. So ano bala sir ang panulok mo sir sa mga single mom? Pwede mo bala mapakigbahin sa amo ng imo nga insights? Sa siyempre kada tao may ara din nga kapalaran, may ara din nga sila nga magkamali. Wala sang mali sang magiging single mom ka. Ang mali lang sinadira kung hindi mo makaya panindigan. Pero sa nakita ko sa kay Anaid na panindigan niya man. So do ka Wala strong ko dito sa- ginakita ng strength ma'am sir no sa nga ni Ma'am Anaid. So para sa imo sir, worth it gid man bala ang magpalangga sang isa ka single mom? Bisa single mom man o hindi, may ara kita nga ginatawag nga karapatan naton nga magpalangga kag palanggaon man. So hindi na naton pagtan-awon kung single mom man siya o at least tan-awon naton siya bilang tao. Correct. Oh, eksakto na. Yes, sir. Sir, ang naga-comment, digali sir, si Jeff Ford Histopa, no? Hambalya, hindi na po kailangan ng tanong ni ate ang family namin if tanggap po siya dahil tanggap po ng family namin si Ate Anaid. Kapatid niyo siya kuno, sir? Opo, si G. Ford is my half brother. Okay. So, kanami man, sir, kay Baton, gid sang imo nga bilog nga family, sir, no? Si Ma'am Anaid.
Oo, kay tinaintindihan man nila nga amo pod na si ang mother namon sa una. So, bago siya nag-formal nga na manati, wala man sila reklamo kay naintindihan man nila. Sir Baby Dragon, no? Anong mahatag mo nga mensahe naman sa iban pa, syempre, kaya si Ma'am Anay dyan nakakita na sang partner in life. How about sa iban niya mga single mom dira sa palibot nga mahimo basi nahadlok liwat nga magsulod bala sa maghigugma, anong imo nga mamensahe sa ila, sir? Talking about trust issue, it's everywhere since hindi man gid malikayan nga may mga trust gid nga maguba when it comes to relationship. Hindi man maiwasan nga masakitan ka gid. Kaya part ng love ang sakit. So, hindi ka mo magkadlok, mag-try ulit hantod nga makita nyo kung ang tao nga nang magpalangga gid sa inyo. Bombo Salde, no? Ginapamatian talang ang mga sabat ni Sir Baby Dragon, pero makitaan tagin nga do kadalom gid no, kadamo siya bala sang mga unod gid bala Bombo Salde. Namatsagan mo gid ang sincerity mo Yes, dayre. where there is love, there's pain, kuno Bombo Salde. So, writer man nga daan si Sir, si Sir Baby Dragon. Isa pa po mo dayre, dugang pag inyo trivia, no? Si Sir Baby Dragon, international competition na ginaintrahan. Wow! So, grabe galing, no? Mga writer, ginigaling aton nga guest ini nga gabi. So, bangod, sir, nabati, ano man to ang spoken poetry, no? Ni Ma'am Anid, ni Miss Anid, yung ginpabati sa amon. Mga man kami, sir, sa imo, no? Pwede ka man, sir, makahatag sang poem para sa imo nga pinalangga. Oo, dali lang kay loudspeak ko kay tanawon ko sa akon nga notes. Sige, sir, Samtang ginahulat natin si Sir, no? Ang iyang gintastar man niya nga poem para sa iyang love over her life. Kasi Ma'am Anid, maayo bumbodyari, no? Mabatian natin mismo ang side sa mga lalaki nga syempre apisarya nga may bata na isa ka babae, isa ka single mom, ginapakita nila gihapon nga worth gihapon nga palanggaon. Correct. Nag-comment gani si Jericho Haro, ang balya worth it man palanggaon ng single mom, basta responsable lang. Amo gid mo dayre kun kisagan dira pa na makita man mo ang strength ng isa ka babae bala. Kaya syempre sa pila bala ka tuig nga sila ang nanindugan para sila nga bata. Kung case agani, syempre, wala na nila ginapinsar ang ila ka ugalingon. Kung may time nga mag-abot gid man nga maghigugma sila Bombojairi, hatagan man nila chance ang ila ka ugalingon naman Bombojairi. Yes, no, may kilala taga ni Bombo Salde nga wala na gid siya naglaom, ya kay contented na siya. Contented na siya sa iyang baby, no? Pero nag-abot pang love of her life nga ginpalangga gid siya sa buong buo dalaman ang iyang baby kay do kalaslo na sila kuno Bombo Salde sa masunod nga tuig. Congratulations in advance kay pagkabalo kung nagaplastar na to sa karon sa ilang wedding bells. Correct, no? So, amo na sa mga single mom, dira, hindi man kita bala magambal nga, hindi nako karapat dapat mahalin, mga amo na, kay kung may tao, gidya nga gintalana ang Ginoo para sa imo, kag para man bisa imo nga baby, no, nga magtindog bilang amay. So, mayara, don't close your heart. Pero, hindi tama sila mabasol, Bombosalde, kung nga nagahalong sila, ginagard nila ang ilang self, no, kay hindi man nila gusto masulit ang natabo sila in the past. Sa mga lalaki na lang gid na kung gusto nila nga ipursu gid nila kay hambal gani sang iban mo dayre. It takes balls para sa lalaki. Correct. Kinanglan niya isog kagid kung syempre mayara ka panindugan. Ara ka na sa piya kaninya, Sir Baby Dragon. Ari na. Pamatian nato, no? May gintastar man nga poem si Sir Baby Dragon na magluwas dito kay Miss Anaid naghatag sang poem party sa mga single mom. Si Sir naman niya para sa iya mismo nga pinalangga nga girlfriend sa karon nga isa man ka single mom kay Miss Anaid nga poem. Are. Ilaw na tagdi pa ni The Baby Dragon. Matingkad na para bang hinto. Kumikinang ng walang hinto. Araw man o gabi, ilaw sa kubo. Ikinukubli ang luhang tumutulo. Sandigan ng katawang pagod. Higit sa gamot ang bawat hagod. Diliman o liwanag, nababanaag. Ikaw ang haliging napakatatag. Ilaw na, haligi pa, kung dalagang ina. Dala ay bukayo, nutuyo nga kita. Ito nga't itong tugtog ang aking pagsinta. Matatag at ganda mo na ibigyan ka.
Wow. Salamat gid no sa kay sir no para gid to kay Miss Anne ti. Makikitaan gid Bombo Salde nga love you gid no kay ang iya message nagkakinang-kinang gid kuno siya panulukan si Miss Anid, no? So, syempre, basta nagahigugmaya mo Jaire, bisan pa hindi ka ka-relate sa subong, bisan na muna panindugan mo. Sino Basta hindi yan ka-relate? nagahigugmaya mo Jaire. Ti, sa panulok, kaya sang isa ka lalaki, sang isa ka babae, sa ilang love of their lives, ti, gakinang-kinang, ginaya mo Jaire. So, doon ka namin, no? Kaya, makitaan mo gid nga palangga, gid ni Sir Baby Dragon. Si Ma'am Anne, salamat gid, sir, sa pagpakigbahin, sir, sa nga imo nga insights about diri sa pagsabasa amon ng mga questions kag sa paghimo man sir sa pag-share man sang poem nga para gid sa imo nga pinalangga. Mera ka nga luyag nga pasalamatan o kon i-greet dira, Sir Baby Dragon? Ara ang akon nga nanay kag stepfather, mga manghod ko to sa Sultan Kudarat. Ang lola ko diri nga tulog na, ang uncle ko nga ara sa duty. Kag ang bossing ko gay na sa trabaho. Tanan nga ara sa hawla, sa Balagtas Crackheads, kag iban pa nga mga online groups nga ara ko. Di madamang gid salamat kay Sir Baby Dragon. Kasubong man kay ina kay Ma'am Anaid nga naghatag sa aton Bombo Jaire no sa mga maunod gid nga mga impormasyon. Thank you so much gid sir kag maayong gabi. Maayong gabi man, God bless. Tinabatian nato no si Sir Baby Dragon. Ti may nag-comment rin Bombo Jaire si Sir Jericho Haro. Focus anay sa work Bombo Jaire. Later lang ang chat-chat. Oo, Bombo Salde. Actually, ginabasa ko ni mga comments sa aton mga kabombo amo nag-ano ta di lantaw ta sa aton nga cellphone Bombo Salde no. Pero tamyawon ko gali Bombo Salde speaking of Jericho Haro kay siya man ni Big Hambal nga tamyawon sila kuno amo nag-open kita sa aton nga Facebook. So ginatamyaw ko lang ang Team Joy, si Jericho, si Shan, si Cash kag si Ice no mayong gabi kag sa tanan mga taga-sword maayong gabi. Kag mayong gabi man sa hawla condominium nga gin-mention na kay na ni Baby Dragon kag ni Miss Anaid nga ang amon mga kaupod man dira nga mga mahilig sa literature. Sila lang ako ya gabasa-basa lang. Wow. Si Sir William Duller gani galantaw man Bombo Salde nag-comment man siya kag si Ma'am Farasi Tamol. Farasi Tamol. Yung pangalan sa Facebook. So, mayang gabi sa inyo tanan. Sa aton mga kabombo nga naglantaw kay nagka-comment no kabay pa may natunan gid kamo sa aton nga no. Kagando ang point ya Bombo Salde is it's never too late gid ya. Kung nadapa ka bala tumayo ka at tanan bilang nga tawo may chance gid ya to be loved, to love and to feel loved gid no. Kay samtang buhi pa kita may chance kita nga palanggaon kag magpalangga man. Amo gid. Ti kabay patani nga madamo kita sang nabalon man sa subong nga gabi, madamo kita sa naintindihan na binagbinag sa aton nga mga kabuhi kag madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sa Facebook Live kasubong man sa radyo. Ti magakit-anay naman kita sa masunod naman nga Domingo diri sa aton nga programa sa Hutik sa Kagabihon kag sa katapusan kami nang taghutik sa Kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaudi Foro II para sa pamansang ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,